Kung ang Ginoo ang magatawag sa aton, wala kita dapat sang kahangawan kagkabalakan. Kaya ihatag ang tanan, nga bisan pa gani ang wala naton mahuna-hunaan. Ang pagtuon subong ang simanal nga paghusisa, pagtalakay, pag-review o kon pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Ito Tomado, ang inyong host sa siniaton programa, ang Pagtuon Subong, ang ilonggong version sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagari ang akong duwa ka mga bisita. Originally, ini sila nga duwa mga kauturan halin sa Dumaguete sa Negros Oriental. Ari na sila diri Subong. Nag-star tungod kay sila may mga trabaho, may palangakuan na diri sa CPAC. Ang ako noon na pakilala sa inyo, siya isa sa aton mga manunudlo, mga professors sa School of Arts, Sciences and Education, particularly sa Biology Department. Wala sang iban si Ma'am Giselle Ann Dipilio. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Adlaw, Doc. May adlaw, Doc. Kag thank you gid sa opportunity naman liwat nga maka-discuss naman kita kag maka-learn sa mga lessons ini sa aton nga leksyon. Amen. Thank you, good Ma'am Giselle. Ang ikadwa na ko nga pakilala sa inyo, as what I've said, these two people with me are from Dumaguete, but yet, kabalo na gid sila magambal sa mga inisang iligay noon, mga kauturan. Si Doc Joas Makalipay, siya subong ang aton nga director sa human resource diri sa CPAC. Doc, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. May happy Sabbath sa tanan, and it's a welcome opportunity nga ari naman kita subong sa aton nga pagtuon. Yes, thank you kid sa inyong pag-accept sining invitation. Ari na kita sa lesson 4, The Roots of Abraham. Ang sinugdanan o kon ang puno, ang gamot kon sino, si Abraham. Amo na ang atong natunan sa sining nga semana. Apang sa hindi pa mga kauturan. Ako na pasalamatan nini ang aton mga sponsors nga kung hindi sa ila daw mabudlayan kita magpadayon sining aton programa kada semana. Labi na gid sa aton nga radio programs. Ang mag-asawa nga Johan and Myla Susana, ang mag-asawa nga Jet and Susan Caro, ang mag-asawa Mark and Meryl Mendoza, ang mag-asawa nga Iboy and Jessica Malabanan, Rowena and Joel Rasul, ang mga mag-ulutod nga Jenna Federo Ilumer, kag si Sir Alex Federo, ang mga mag-ulutod Marlene Jimmy and Annelie Trino. Kabay pang ang Diyos magapakamayo sa inyo. Ara kita gyapon sa Radio Bandera kag sa may Hope Radio Hinubaan, Hope Radio General Santos City sa Southern Mindanao. Kag akon welcome kag tamyaw ang atong mga kauturan dira sa Antique, dira sa may Kapi, sa may Aklan, sa Guimaras, sa Iloilo. And of course, there is sa Negros Occidental sa Southern Mindanao. Kag sa bilog nga kalibutan where ini ginapamatian sa aton mga hiligay speaking nga mga kauturan. Aton ni ko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, Ginoo, ari kami nagapasalamat sa imo. Kabay pa ang balaan nga Espiritu magaupod sa amon. Kagini ang amon leksyon nga amon pag-discussan karon.
hindi lamang kami ang mabenepisyohan, kundi ang imong mga katawan nga nagasunod sini sa ilang pagtanaw sa YouTube, sa Facebook, bisan pa sa ilang pagmamati sa mga radyo. Kabay pang ang Diyos, magapakamayo gid sa sini nga pagtuon karon sa ngalan ni Ginoong Hesus, ngamon manunubos. Amen. Akon pangabayon si Ma'am Giselle pagbasa sa aton nga sadsaran nga teksto. Okay, ang aton key text makita sa Hebreo, Kapitulo 11, versikulo 8. Kung pagbasahon, bangod sa pagtuo ni Abraham, nagtuman sang gintawag siya sa pagkadto sa duog nga iya batunon nga panublion, kag naglakat siya nga wala makahibalo kung diin siya makadto. Amen. Doc Joas, Ma'am Giselle, ang aton ang pagtawag kay Abraham, kaya ang aton leksyon subong ang pagsugod tawag kay Abraham. Kag daw amo na ni ang sentro ang tunga-tunga sang libro sang Genesis. Yeah. Ang life ni Abraham kag ang pagsugod sang pagtawag sang Ginoo sa isa kadako nga nasyon. Ang Hebrew nga word lekleka, go out. Dok, anong imo da matalupangdan nga ang of all the people, si Abraham mo napili sa Ginoo. Kaghalin pa sa lugar nga kunaton gitrison ng history literon Babylonia galining Ur of Chaldees. Ano imo natalupang dan Dog Joas? Ang ako sa atong eleksyon ang natulupang dan nakon si Abraham ang napilian. Kaysa siya ang nakita sang Ginoo nga maging magsulunod, maging faithful sa iya nga pagtawag. Yes. In fact, sa iya nga pagtawag sa kay Abraham nga you go out, may mga kondisyon. Yeah. Yang gin-explikar ang Ginoo sa iya. Ang una nga kondisyon, pagtawag sa iya, you leave your past behind. Ikaduha nga kondisyon sa pagtawag sa iya is you leave, biyaan mo ang imo nga future. Kay dito pa sa nakita ko nga nami ang sitwasyon ang kinabuhi ni Abraham. Nakita ko siguro sa ilang nga lugar, nga aspeto, sa panginabuhi niya nga aspeto, nami ang iyang pagpanginabuhi. And then, kung magpabilin siya dito, ang future niya sa iya mga bata, sa iya mga inheritance, nakita niya nga nami ang iyang panginabuhi. Pero nakita sa Ginoo nga, I will call you, you go out from that place, pero may mga kondisyon ko. Sa amo to nga mga kondisyon, Pastor, wala siya nagduwa-duwa. Naglakat siya, wala siya kabalo kung ano din siya pakadto. And then biyaan niya, may panguna-una pa siya nga biyaan niya, anong iya nga mga family, anong iya ngalan sa iya pamilya. Willing siya magbiya. Just have faith and trust and confidence sa Ginoo. Kanami sa imo nga ginambal, Doc Joas, nga si Abraham may good future. Kung magpabilin lang siya dito sa ilang lugar, kadako sang iyang palabuton. But yet, wala niya inaging tanaw, wala niya inaging bulubalansi, iyang gitsunod ang pagtawag sa Ginoo. Yes, ma'am. Anong imo na sidingan diri sining atong introduction? Dugang sa ginhambal ni Doc Joss, which is very good, kid. Ang pastor, na Doc nga, arab lang makapamangkot ka man no nga adito gid halin. Yes. Pwede malanggid nga magano ang Ginoo sa Israel. Yeah, gani. Pwede lamang gid nga maano sa Ginoo sa mga chosen people nga adito gid. Okay, so sa akon man Dok sa naputulupangdan ko man nga may buot gid silingon ang Ginoo nga hantil subo among nibutan sa Biblia kay para i-influence sang aton nga henerasyon subo. Especially I'm talking also sang mga teenagers nato ng aton mga young people na kung kisabala nga comfortable na ta sa ano ang aton nga na-enjoy subong sa kalibutan. Pero ang ginano sang Ginoo nga hindi ka dira. Hindi ang imo future dira. So ano na arang ibag-uhon, dapat bag-uhon mo amo na nga dapat maghalin ka gid dira. Dapat hindi kagid mag-star, maghalin kagid because I have a future prepared for you. A future nga hindi mo ma-imagine. Kag ikaw mahimo blessing sang iban nga tawo nga sila man makaila kung ano ako sa inyo nga kabuhi. Wow, kanami mga kautoran. Isa pa gid Ma'am Giselle Doc ako nakitaan
nga pwede kili katawag ang Ginoo sa lugar nga hindi manami. Kay siguro ining Babylonia I have the feeling ang Ur of Chaldeans or of Chaldees nga mo ng Babylonia later on inang siguro daw kanubo sang moral sa mga tao dira. And then out of the people dira nga nakita sa Ginoo it was Abraham nga dako ang iyang future as what you have told us. So ang bakon nga leksyon na nakuha nga matawag gali pwede katawag ang Ginoo bisan sino ka kundiin ka man halin o kung sino ka man, God can change your future. And that's it. Now, sa ato nga Sunday nga election, Doc Joas, nga ngay bilin gidawang tanan. Nga nga hindi dalon. Nga hindi dalon. Oh. Kani Pastor Bala ang mga baggage sa ato nga nabuhi. Wow, kanami sa word baggage. Isa ini Pastor ang mapadusmo sa aton ang lakaton dira sa Ginoo. Kung ara kita sa Ginoo, I believe nga kung tan-awon lang Pastor ang mahatag sang kalibutanhon nga kalipay sa aton Pastor. Hindi naton maano ang kalipay. Pero temporaryo lang ang kalipay Pastor. Amo na nga dapat naton ibilin. Kung tawagon kita Pastor, susama kay Abraham Pastor, ang ginahambal diri Pastor nga biyaanta ano ang aton nga subong nga ginakaptan, biyaanta man ang aton lumabot nga ginakaptan. Whatever, wherever and whenever God calls us, malakat kita. Yes. Kanami Dok akong to kaptan ang mga word nga baggage. Oo. May mga tao nga nagamo na sila it is because sa ila background. They were provided by their parents. They have enough. That's why nagmanggaranon sila, nag-successful sila. Pero may mga tao nga nothing. Yeah. Ginatawagin naman Giselle self-made man. Nga pinaagi lang gid sila they become successful. I think this is what God would like to make out of Abraham. Ma'am Giselle, ano po yun ang imo? Dugang man ko namian man ko sang ano ni ang metaphor ni Doc Bala nga baggage. Ti kung minsan ron man gid naton baggage man ginitanan. Yes. Amo na ganing hambal sang Ginoo nga kung iibutang ta sa statement nga Abraham, go out from your place and leave all your baggages because those baggages will not help you. Hindi na makatbulig sa imo nga maayo ang imo nga kaugmaon. Dapat may ihatag mo sa imo hindi baggage kundi blessings. So from baggages to blessings. Yes. So ang maad ko man Dok nga gusto sang Ginoo nga may new start gid. Amen. New start gid kita nga mahambal nga hindi lang aton past kundi ang future man ti syempre kung you are living today, gahuna-huna ka man gid sa imong kaugmaon. Pero hambal sa Ginoo, hindi ka magproblema. Biyain na tanan. Kaya ako mahatag sa imong sang maayo nga kabuhi. Hindi man sa wala problema, pero ang pag-asa, ang hope, ang paglaom, nga ara lagi ko sa imong tanan nga panahon. Kanami. Ay, sa pagid, Ma'am Giselle, nga, Doc, nga kung ang Ginoo magtawag, gusto niya nga 360 degrees ang aton nga pag-change. Hindi lang kay 180 or 45. Tunga-tunga. Nga, may nabilin pa sa imo. Kay, inang baggages nga inyo nga term, nato nga term. Amo pa na kung isa makadaldal sa aton Amo na makalahawid sa aton. Nga, we will not be able to have a complete allegiance sa Ginoo kag complete surrender. Yeah. Ma'am Giselle, unahon ta ka sa Monday ng election. Si Abraham nagkadto sa ito because there was famine sa sa may Kanaan. Nalipat siya. Gintawagan siya by faith. Nagpati siya bisan sa kabalo. Now, nalipat siya. For what reason, ma'am? Ano ka?
sa sina nga sitwasyon, pastor, daw makarelate gid ta ni Abraham, di ba? Hindi na naton gid sa mabasol nga nagkadto siya dito sa Egypt. Kay kung ikaw bi sa sitwasyon man ni Abraham, no kita bi, kita mo ang tanan mo nga mga silingan. Makadto ta to sa Egypt kay ato dito wala ta sang makaon di, wala ta sang maano di. Di kung ikaw man, alang ako na lang nabili. Or hala oy paano ko man ipagpakaunon man ako mga sinakupan di. So maglakat man ta daw amo na. So sa sina nga sitwasyon dok makahambal man ta nga nalipat gid si Abraham. Na overlook niya gid ang promesa sang Ginoo nga ginhatag siya sa sugod-sugod pa. So sa connection man sa aton pagtuo subong pastor bala, may mga times with kita nga malipat kita. Amo gid nang hambal sang Ginoo nga that's why everyday gid naton nga dumdumon. Nga palangga niya ta kay kung gisaga kalipat ta. Amo nang remember that I love you children. Amo nang sa diha nga sitwasyon ang ano nga naglakat gid sa. It is because Egypt also was very let's say seducing. Seductive kaayo kay ara tanan mo. Kung ikaw biwala tapos ara dito makadto ka gid sa may ara. Pero nagkalipat siya nga ang source gali isang tanan aron sa baba wala sa Egypt. Amen. Yes, Dr. Kanami isang contribution ni Ma'am Dipilio. Pero akong gusto din i-portray, Pastor. Ano ang Egypt sa time ni Abraham? Dito nakita ang Egypt sa time ni Abraham a symbol of human trusting. Yes. Human trust rather than on God. Amo nang nakita sa Egypt, how you will describe Egypt because its splendor, its beauty, grabe nga nation, Pastor. And then isa pa dira, Pastor, ara mo ang tubig. Daily there's flow of water. Ang i-explain dira sa ating lesson. Bugana agad ya, Pastor. So si Abraham actually nagbiya sa land sang Ur as a man of faith. Pero si Abraham nagbiya sa land of promise as a person who is trusting himself. Wala na siya nagsalig sa Ginoo kundi nagsalig na siya sa iyang kaugalingon nga pagpati. And then before Abraham relied on God, now Abraham behaves like a manipulative and unethical person susama sa mga Egyptian. Yes. Amo na ang na-experience dira sa time. Yes, and that's it. Sino bala hindi madani? Sino hindi bala mabuyok sa ilonggo pa? Kanami sang Ehipto. And then ini nga lugar di wala gid. Na ti pero si Abraham nalipat nga pagtawag sa iya wala ka ni sa kabalo kung din makadto. And then God said, I will provide. I will give everything. Dira lang nalipat siya. Amo man na sa aton, kung isa mabuyok mangita nga ti kun wala ka na sang wala ka na sang hanapin pa. Kaya ara tanan provided. Bisa malipat ka man sa Ginoo. Na to isa man to. And I can see Doc Joas, Ma'am Giselle, nga sa future life ni Abraham, na ang experience sa Egypt had taught him. Yes. Nagliwat gid sa iya kay ti sang panahon na nga ginhalad niya iya anak nga si Isaac siling niya God will provide. And that's it. Aton nga Wednesday Tuesday election. Dok nga Jo Abraham and Lot. Ano ni si Lot, ano ni Salat? Ano ang natabo sini sa ilang duwa? Diri, Pastor, sa story sang duha ka magkasin ba ni sila? Hindi, hinablos. Hinablos sila. Ang story sini is that sila ginpapili siya ni Abraham. Yes. Ginpapili siya ni Abraham kay na-learn actually si Abraham sa iyang lesson sa iyang experience sa Egypt. Yes. So, coming out of Egypt, changed man. So, ginhatag niya ang tsansa sa iyang hinablos to choose a land. And then, of course, lahat susama subong sa mga tao, kadamaan subong sa aton, wants to take advantage all the time. Ano to ang diin ka makanami para sa imo kaugalingon, din ang favorable sa imo kaugalingon, you choose, you go to that place. So, amo no ang ginpili nila.
without thinking sa future, pastor. Ang iyang giunahuna is ang karon niya nga enjoyment, ang ma-enjoy niya kung amo na ang pilion niya. So of course, ang ginhimo ni Abraham kay silat man ang iyang gipapilion na wala sa choice kundi ano tong wala napili, amo tong iya. But then again, he learned his lesson. Yes. He learned to believe again in God. Yes, and that's it. Actually, ang background sina nga damo na gid ila property, damo na gid ang ilang duta, damo ng ilang mga karnero. So kinahanglan na gid nga pwede nga tungaon. Kag si Abraham gusto niya man nga si Lot mag-independent. Oh, nga hindi na pirmi magsalig. And they have enough to divide the property. Ti ang kay Lot yang agin pili at yung dito sa dalom nga kanami kid plain si Abraham in town na to sa bukid-bukid. Gamay. Yes, Ma'am Giselle. Anong imo na talupang? Ang akon man, yung practical application Yeah. na itong Doc bala. Tayo mo nang hambal ni Doc nga, pastor nga. Mangita kita sang easy. Yeah. Mangita kita sang, sino man abi gusto sang budlay. Di Mangga. man gusto kita sang di ba pa Doc? Pero diri man, nakita naton nga, una, wala nagdesisyon si Abraham sa kaugalingon. Ginpa naghatag, he gave way. So sa aton nga sa life man naton, let us think also not for ourselves, hindi lang sa aton galingon. Maminsar man ta sa iban nga mga tawo. Una kaysa sa aton. Self-denial balang gugma. Pareha blas ang Ginoo nga giuna ya gid ta paminsar kaysa sa galingon. Bahala maano siya basta ang iban mamablisingan kag maano. So sa aton man pastor nga arang let us give the advantage not to ourselves but to other people para makita mi hala kanami gali no kay ang iya batasan amo man ginguro ni ang batasan sa iya nga Ginoo nga gina worship ay so dira nila makita ang hala no kanama gid gali sang Kristohanon nga may Ginoo kag Amen. nami pagid pamation pastor kanami min gali ang Seventh Day Adventist. Yes, amen. And that's correct, mga kauturan. Mga kauturan, ang nagresulta sini, nga ginpili ni Lot, ang sa may plain, ang sa may patag. Oh, wala siya kakita sang future. Nga mo tong nagdaldal sa iya, literon bala na itong istorya ni Lot, nga iya asawa kanina, mo asin, kag naglapit siya sa Sodoma kag Gomorrah, to the extent nga, wala yan na madiparahan. Pero ang kanami kay Abraham, kay safety to siya sa bukid. Layo. Amo ni ang aton nga leksyon sa Wednesday. Yes. Nga anong natabo sa kay Abraham, Dok? Nga wala man siya madalaya sa away. Sining mga kings sang Persia kag sang Mesopotamia nagaway batok sa mga hari sang Kanaan. Di si Abraham ara sa Kanaan, pero ang kanami kay dito sa bukid. To the extent wala sa madala siningaway. Yes. The reason, pastor, nga wala si Abraham nadala sa inanaway sang four kingdoms. Kay tungod layo siya mo. Magani. And ang interest ng mga kings dito, pastor, amo to nag-inilaway sila, pastor, it's because of economic self-interest. The reason ni nag-inaway ang mga kingdoms before, nakita nila ang kanamion sa lugar, ang advantage sa lugar, ikahatag sa panginabuhi sa mga tao. Amo na nag-inaway sila. And Lot chose to be closer than Sodom and Gomorrah. Lagi siya sa Sodom and Gomorrah. Una nga na-interest siya to the point nga ginhostage siya sa isa ka king. Ginhostage. And then, ang choices bala sa kinabuhi, pastor. Yes. Isa ang aton choice. Isa itugyan naton sa Ginoo. Pero gahimo ta sa aton nga kaugalingon nga hindi man aprobado sa Ginoo. Yes. Ako nakita, amo ning nahimutabo kay Lot. Making choices nga wala siya gatan-aw sa iya nga amo tong matabo gali nga yes nami ang mga sitwasyon subong pero time will come these cities, these nations will fight among each other para sino sa ila ang mag-prevail. And that's correct. Yes, Ma'am Giselle. Sa akon man sa sitwasyon sa to nga actually kung buot
kung buot ni Abraham manggilabot saya kay ti ginhatag do sang Ginoo sa iya bala. Nga ano iya, di ba? Hambal sang Ginoo imo na tananda. Kung ano imong ano. Pero wala siya nang gilabot kay tungod hindi siya gusto sang gamo. Yep. So sa aton man i-apply man naton para hindi man ta gusto sang gamo, mahimo gid kita peacemakers. Mangita kita sang paagi nga hindi kita madala sa gamo. Yeah. Kay ang mga tawo sang Ginoo hindi gid kailangan or ang mga tao sang Ginoo mga peacemakers. Hindi nga magdala-dala man ta sang gamo. Imbis mahimo ta solusyon, mahimo na ta problema. So sa ano na Doc, sa practical man nga ano naton, nami gid ang character ni Abraham. Yeah. Amo na siyang man of faith. Siya kay ang influence bayla, ang paano niya na retrieve sila, paano niya na siguro nanghihimo man to siya steps to make peace bala to everyone. So, budlay bala sa sina nga sitwasyon. Ti mamangkot kang paano to ano to pag-ubra ni Abraham nga na okay man. Na okay man ang tanan. So, grabe gid gali ang blessing sa Ginoo sa iya nga. Because of his faith, he influenced not just sa iya nga dira until pagid sa bilog nga ano nga nami gigali sa Abraham, no? Grabe ang iya nga ano nga to the extent nga bisan gani iya nga nagbetray daw betrayal to ang gihimo ni Lot sa iya mo, di ba? Pero nangita pagid siya paagi nga ma-retrieve niya gid iya nga. mabalik. So what a loving and very, let's say, unselfish love. Amen. Isa pang nga ako na talupang dandri. Nga kon ang Ginoo mong maghatag, wala gid sang iban nga magangkon sila. Oh, pero ato yung mga kingdoms down sa plain, ti sila to yung divide sila ko yan. Ti kung isa kon amo na siya ang divide mo tong aon tani daw iba hindi conforme agawon ba to. But when God gives, nobody is interested. That's why safety si Lot dito sa mountainous area. Where si Abraham amo na siya. Okay, nagulpi lang lusot after sitong na-retrieve na nakuha na nila si Lot ni Abraham. Nagbalik na sila, nagpasalamat ang mga Canaanites. Kag isa sang hari dito sa Salem, kagamuman ang priest, nagulhot diri. Kag dito si Abraham nagpasalamat. Naghatag siya sang tent. Dok, yes, sino ni si Melchizedek? Kag nga dito ginhatag ang tent. Kung ang ikapulo ni Abraham. Okay. Bisan ako pastor na amaze ko sa story. Nga gulpi after sa war, gulpi nagbuto si Melchizedek. And then nakita na ako dito nga he is a priest. And then ang name niya gina-define pa nga peace and justice. Okay. And then nakita man ni Abraham nga he is a man of God. Nga na-realize man ni Abraham nga you need to recognize God as the owner and giver of everything, especially the heaven and the earth. Amo to nga gin-orderan niya ang iya mga tao that we need to give all the tithes. Yes. Because what Melchizedek is doing is he's really giving and helping the community. Kag isa pa gid nga akong talupang danman ngayon atong 4 ka mga hari versus sa 5 ka mga hari dito sa Persia area. Ang 4 ka hari sa mga Canaanites, hindi lang to sila damo pamaniban nga hari. And one of the kings, si Melchizedek. But Melchizedek did not join. That's why nakita ni Abraham nga inigli si Melchizedek is a peace-loving king. Ti kagiya pag ginabalaan nga hari nga sa sacerdote kon priest, the more gado nag-believe siya kay Melchizedek. Yes, ma'am. Kaya sa ako man pastor, Melchizedek, he was not Christ, di ba? Siya ang Musa. Pero makita naton nga daw represent siya ni Kristo. Yes. Kag ang gihimo ni Abraham, that is also a leap of faith nga initanan hindi ni aton, hindi ni aton ihatag ta balik hindi gani ihatag aram ibalik ta sa Ginoo. Kay hindi giving of tithes kundi returning. Hindi ni aton. So ang ginano ni Abraham kag nami man to pastor kay nakita man even sa aton gani subong nga galantaw na amaze man kita nga kung kita dito willing ay hanta mo hatag sa amo na kadamo-damo nga kwarta, posisyon, mga kahayupan. Pero nga aging balik kag nami pagid kay hindi ilang desisyon ni Abraham nga
daw ihipos lang ibalik kundi ginhambalan niya man ang iyang mga upod nga hindi ni aton ibalik tagid tanan. And mas nami pagid gali pastor kay ginano yang ibalik tani pero ang sa iban ihatag kung what is due them. So siguro sa sina nga sitwasyon wala nagpaka-selfish gid sa Abraham. Yes. Hambalya nga Ginoo thank you gid, thank you man mamangha man siya kay Melchizedek so ihatag ko ni. Which is hindi man gito kinanglan tani, di ba? Hambalya hindi pero hindi sa akon gini nga sa akon nga conviction ihatag ibalik ko ni because I'm very happy that God is good. Amen. Mga kauturan, natalupang ni Abraham nga si Melchizedek is a peace-loving king. Kag ti sa iyang character being just. Kag obedient. So, the more nga si Abraham now nag-believe sa kay Melchizedek. Mga kauturan, way nakita sa banal na ubos na kabay aton na wala ginamon siguro matag ang tanan but we believe nga the best out of our lesson na hatag namon sa inyo. Kag inyo gid nahang panainsindihan hang aton nga leksyon. Mga inaran ko sang last words sini akon mga guest. Akon unahon si Doc Juas. Doc. Yes, thank you, Pastor. Ang akon nga last thoughts sa inyo tanan, sa life ni Abraham, ang gusto nga i-project sa Ginoo is that he will not be simply as a friend, but as a faithful follower and good influence to other people. Yeah. Amo na nga ginatawag nga let's be the salt of the earth. Wala nagpundo da pastor. God makes His children the salt. It's not only for their own preservation, but that they may be agents of preserving others. Amen. Kanami. Yes. Ma'am Giselle. Kaya ang akon man arang to strengthen bala sa aton. Because every day is a battle para sa aton sa pagtuo sa Ginoo. Effort gid naton kay hindi gid naton ni maubra kung wala ang Ginoo. Amo na nga sugod pa lang kita nga magbaton sa Ginoo. Grabe gid atong pagtuo. And the challenge is how to keep that faith burning. Amen. Kaya kung kisa malipat kita. So makita man naton nga gusto gid ni sa Ginoo nga si Abraham ibutang gid sa Biblia para gid naton matun-an ta nga being a faithful servant sa Ginoo hindi ginapasabot dira nga always ka gid maging faithful. May mga panahon gid nga we will stumble because we are humans and that's why divine intervention is there. Amo gina ang ibilin ko pastor nga sa aton tanan sa everyday nga battle naton hindi ginaton malipatan nga ang Ginoo ang author sa atong faith. Hindi na aton kundi ang Ginoo ang naghatag sa aton para maging faithful kita sa iya kag mahimo ta nga blessing sa mga tawo nga gapalibot man sa aton. Amen. Mga kauturan, si Abraham is one of the best heroes of faith. Ang tanan nga mga Hudiyo kay Israelinon dako gid ang saludar nila kay Abraham. But nevertheless, Abraham was not a perfect man. Amo na ang mga kauturan kung tawgon kita sa Ginoo, may aragi kita yang mga flaws, may aragi kita yang mga malipat kung kaysa. But nevertheless, one thing good with our God, kay wala siya naguntat lang kay Abraham, puli ka na sa imo lugar, kay wala ka na pulos, no. God has continued His direction kay Abraham. Kag ginatawag mga kauturan nga grasya. Na kung hindi lang sa kaluoy ni sang Ginoo, hindi lang sa grasya sang Ginoo, Abraham could not be found anywhere. But because of grace, Abraham became the father of God's nation. Amo man na sa aton, damo kita sang sala, but God will not stop on us. He will give us all these chances for us to become the father or the salvation of our loved ones. Akon mga bayon si Doc Juas, pagduko sa aton mga ulo. Mga muyo ta, loving Heavenly Father, thank you for your words and the story of Abraham that gives us a lesson of second chances. Thank you sa imo nga mga second chances nga ginahatag nimo sa amon nga kinabuhi adlaw-adlaw. Kini among ginakuptan kag ginasaaran nga amon pagadalhon dira sa langit nun nga imo nga puloy ang ginaandam sa amon. Kini ang among pagampo sa
pagsalig sa imo. In Jesus' name, Amen.